Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo agad. Aksyon Fred Salanga karong nga adlaw Biyernes petsa 30 na bulan sa Disyembre tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamat iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bayan sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, 3 ka mga LGU sa probinsya wala sang firecracker display zone. Dintukod nga Integrated Enforcement Unit sa Bacolod makabulig sa implementasyon sang madamo nga kasuguan kag ordinansa sang syudad. Balita nasyonal, ang aton sini pagpaandam sa aton mga kauturan halong sa pagpalupok ka buwaspit sa 31 na pagbulag sa tuig ang aton mga kauturan nga maluyagon magpalupok abi hagan-hagan lang. Ang laban sa pagkaon kung may palupok iman inang hindi delikado nga hindi makahalit sa lawas. Action Radio Philippine Standard Time las 4:28 na. Balik ako pagkatapos ini. This is my life. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ana, ano nang nauya ako mangulam. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Amo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na
Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gid yang mabatian yung kung nadala kami o kunwais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay basi ko nadala nagid kami nga may gimpamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time, anto na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? kung kisana ano nang nakuya ako makulang eh siyempre pigado tas kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra!
Kultura, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students na O 37 na. Pertiho, sumaka naman na ang mga nagkalamatay sa Visayas kag Mindanao bangod sang ba, wala untat nga pagulan, 39 na. Gapasulod na kita sa bagong tuig, may mga utod pa kita ya, nga nagkala-disgrasya bangod sa malain nga panahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa kung ano man ang ginhambal sa... Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kagiban paghid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay
Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na nasang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod, paano ko bi makasigurado kung may TB na kuhaw?
Syempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. So good subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2-3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw Philippine Standard Time, las 4:50 na, pasudlon tanay observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, good morning. Good morning and Happy New Year, mga kachon! Practice lang. Nawala man lupok. Ha? Nawala lupok ka. Teka ka, mahal sa palupok. Pero teka, kuhan action friend, no? Pero anyway, so kadasig sang aton sininga inora. Dolas 4:50 na subong adlaw action friend. Ang last ko ni nga report, mo sininga tuig ba? Kaya next year naman dayan mo. Okay Biglaw ka man sa akon, kasi sunod tuig pa kung ma-report mo. Pwerte Ay, kala Pero subong adlaw action Fred start na ang holidays ang iban. Kahit December 30 Rizal Day man.
Te, malawig-lawig ang ila sini nga bakasyon. Until naman dayon sa ang iban pagka January 2 balik or ang iban January 3 amo pagbalik Action Fred. Kiti subong nga tuig timing nga natuon ang holiday sa sa weekend. Di mas namian ang aton sining mga ka-action kay family bonding gid. Tipon-tipon kay nakapauli gid. Iti kadamo gani sa mga pasahero, sa mga pantalan nga wala nakapuli sang Christmas, ang iba nagapuli sa New Year. Kay may ara man ginaya iba ni Action Fred mo na anad bala iban may ara man relihiyon nga wala naga-celebrate sang Christmas. Pero naga-celebrate sa New Year, ti naga-pinauli. Gid ang New Year, yado tanan naga-celebrate gid sang New Year. Nga ginatawag. Tigulang nga man da, ano man ang relihiyon mo, bata ka man. Kita, bisan may trabaho, celebrate lang yapon. Ti kami dengan sa stasyon sa 31. Hambal namon, kay dira man tama New Year, ti dira lang tama tumbo, dira man tama ang kao, ti man, anad na tanaya sa nga muna nga kwan Action Fred, no? Nga dira ta pala mga New Year sa sa station malangani nga ang 31 na to on weekend ara kay tane intra man sa amon. Kay di pala Action Fred kisa Domingo ang 31 pagka-1 dayon Lunes trabaho man dayon galing tayo mo gina. Depende na lang na sa imo. Sa una totoo Action Fred sa mag-up ako sa media na subuan pa ko. Kumanad gam lang na. Gani, hindi ka Christmas sa balay, hindi ka New Year sa balay, galing kayo in service of the Filipino people. Anyways, sa palibot sa syudad sa Bacolod, pero katugnaw Action Fred for sure as para ni sa next year, bulan sa Pebrero, bulan sa Marso, ara gyapon ang tulutugnaw. Importante, may kwarta ikaw. Hambal sila. Doon kalaya sa sugpon Action Eden. Kaya ang iba Action Fred, tanan nga bonuses nila nga babaton, kisa ginaubos sa Disyembre pagka lambot sang Enero nga. Kaya pirti kamahal subong sa Balaklon, especially mga nagahingagaw, kay tiga kompleto sila sa 12 fruits ni henda kag ibutang sa babaw nila lamisa kay ti mo New Year. May amo ginaya nga mga pagpati man. For sure magulo adlaw ni karon hasta magabi katamo-tamo nanisang mga binakal nga sa mga prutasan sa bagsakan. Ang iba nagahingagaw naman puli check ta karon ng mga South Ceres Terminal kay subong tawhay pa kay ti given nga holiday ang iban gapulo pa adlaw pa danay himos kay ti wala man sila gadali buwas pa man ang 31 bisperas sang bag-ong tuig Action Fred. Sa aton sini mga action halong-halong lang gid, especially sa mga nagapalupok dira, halong lang ikamo kay para kumpleto pang inyo nga mga tudlo pag abot sang Enero 1. Observation report halin sa Patrol, Action Eden Aboso. Una sa balita sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Uy, ang libre nga medical check-up kalit kamo ha. Libre nga konsultasyon karon nga adlaw dira sa Life Extension Clinic alas 9 tub alas 3 ang tak. Extension vitamin. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa
This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwat nga na-trap dito or na-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isagid sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Puerte lini action durel na may pagkuno nami no mabatyagan ta dire sa syudad sa Bacolod. Nami pagi ko mag-ulan ice daw medyo ara ta sa Amerika ba puerte no. Ari ay kay katugnaw kapi-kapi kita nay Dr. Alfred's Green Coffee with Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:01 na. Oh, ala, isa na lang kadlaw. Buwas, pizza 31 na. Amo gani ang kapulisan may panugyan na sa mga
manugbakal kag nakabakal na sang palupok ka. Sa Bacolod may ari di. Sa Hinigaran, Portiman. Labi na gid sa banwa sang Hinigaran, may pila ka mga paandama nga kung magbakal kamo sang palupok, aba, siguruhan ninyo nga wala kabubit-bit sang makahalalit nga makatuga sang paglupok sang mga baligya. Baw ang iban ka panigarilyo, pabaw kuidaho gid. Nga magpanigarilyo kung magpalapit na sa ginabaligyaan sang palupok. Kung sa bagay, kumplito man na. Antes tagaan ka sang lisensya sa pagbaligya sa palupok, may mga ara na nga daan nga mga ginahatag ang aton kapulisan, ang aton Bureau of Fire nga panugyan. Dapat may tubigid sa tagsa ka ginabaligyan. Bisan pa nag-standby ang aton Bureau of Fire, kapulisan kag iban pa. Mga force multiplier naton. Pero wala yatupong kun naga halong kita. Baw kadelikado. Balo ka amo nang ginatunaan sa sunog kung kaysa mo ang pag sinagabong sa mga palupok. Kabay pa, nga bisan paano hilway kita sa anuman nga disgrasya sining pagsulod na sang pitsa 31. Luyag naton kag sa hindi ang aton mga utod nga mapalupok ikat tradisyon na mo. Labi na gid sa mga utod naton nga mga Chinese, gapati na sila niya nga kon ang matunog galupok magsinagabong gatabog panulay. Tiyan mo na nga palayo panulay ba. Pero kung hindi ka maayo gamit sa palupok basi panulian ka man ka magtalabog tudlo mo. Kadelikado. So halong-halong kita karon nga adaan medyo pulo panumdum na kita. Anong baklon taman? Kung pasirit, okay. Pero delikado man gyapon. Labi na gyud ko pampang mo sa kabataan. Base pagsirit mala, iduso ya sa pareho yung kabata. Disgrasya man. Labi na gyud kumigo sa mata ba? Bulag naman. Hindi ginaton pagpabayan. Kung ang kabataan nagapalupok sa magagmay nga palupok bantayan. Hindi pagpabayan. May mga kinikanan niya kung makatugong na gani, makainom na, bahala na kabataan na, sagwa magpinalupok, gulpi lang, masinggitan na, may nagtiyabaw na, na nagtalabog ang tudlo, may nagkalapaso, kag iban pa. Kag ari pagid, may lang tani kung mag-ulan, ining ginapilak bala nga mga umido, nga hindi maglupok, baw, paandami ginang kabataan nga hindi pagpuluton kay kadamo gid, sang disgrasya nga natabo sina. Nagtalabog ang tudlo, bangod ginahuyop nila, nya wala na mo. Napilak na, sos. Ano man nga disgrasya, yung gasigabong, ti kundi disgrasya ang kabataan. Ang kabataan na mamudyot ginaya mo. Balo ka naman, wala sa kabalo kung anong matabo sa iya. Responsable inasang ginikanan. Labi na gid kung daw tag 3, 5, anom katuig ba lang, baw kadelikado gid. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 5:05 na, kay ETJ Hilarso, monitor lang sa Purok Matahom Tangob, siyudad sang Bacolod. Kay Imbong Diocampo, tamyaw ko lang taga Maaw, happy fiesta. Fiesta subong. Sige. Kay Ronnie Ortiz, good morning. Kapita, salamat gid. Kay Mirian Juso, morning patamyaw man. Happy birthday kay Jenny de Emos Rodrigo Juso Sr. Wow, happy birthday sa inyo. Kampiyon ang birthday nyo, no? Pisa 30 gid, lamit na niya, 31. Kay Julpa Caritatibo, tamyaw ko lang Bindol Family Tilong, Kulot Caritatibo, John Cagnamay, Sang Luna Street, La Paz, Iloilo City. Kay Conters Vergara Sanso, good morning man, gamonitor sa Moises Padilla. Kay Dodge Dalida, good morning. Morning lang ko kay Perla Dalida, kag kay Sinica Mahilom. Kay Chao Esrabon, advance Happy New Year. Sige, areglado. Kay Salvador Tanalion, morning kapita. Tamyaw lang kay Sophia Angel Tanalion,
watching live from Pontevedra with love. Kay Aisin Panganiban, morning, advance Happy New Year, tamyaw lang Asinda Makamig, Barangay Elope, Silay City. Madamo nga salamat. Sinimpa Ibanez Arisio, sang Barangay Tangob. Nimpa, good morning. Sige, Ariglado. Kay Jose Munjuan, good morning. Monitor lang sa Pandanbil, Hinigaran. Kapita, salamat gid. Okay. Baw, sinamu-usamo lang Kay Heidi Magallanes Haranilia, good morning. Advance Happy New Year. Tamyaw ko akong utod nga si Kitsing Haranilia, taga Bacolod. Panamyaw halin sa Sinda Makamig, Barangay Elope, Silay City. Thank you, Gid. Wala sang anuman. Sige. Baw. Kay Niliana Sabran, monitor kami dia sa Barangay Tagok, Purok, Manga, Kabangkalan City. Sabran Family. Always gida, naga-monitor. Kay Rima Biranyo Lingoste, good morning man. Naga-monitor sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Action Radio Philippine Standard Time, la 5:07 na. Balik ako pagkatapos ini. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nangari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagyak ka na klase sa babae! Dumagyak ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan kila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya.
Hi, Danay. Hi. Ano yung gusto natin? Gusto ko pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Mm. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko buot gid mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kaysa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Why na iya sang imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag manggid. Gupangita ba sila? Papa nila or mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Pagkakurog-kurog, idala namon sa police station. Pagkurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gidya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, kagi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ilan lang gid buwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ilagi na himo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ganang biskwila. Ngod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ilaliog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sang amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Napatian ko kay Action Friend sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamaayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini si Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost. 5:19 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw 2-9. Una nga bula resulta 2 kag 9. Second draw 2-18. Ikadua nga bula resulta 2 kag 18. Third draw 5-9. Ikatatlo nga bula resulta 5 kag 9. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 649 kita. Ang jackpot 30,855,286. Ang jackpot 30,855,286. Ari ang kombinasyon in any order 30, 34, 44, 4, 42, 15. Ang kombinasyon sang 649, 30, 34, 44, 4, 42 kag 15. Sa ilo kita, 642. Ang jackpot, 58,430,935. Ang jackpot, 58 milyones 430,935. Kombinasyon in any order 27, 5, 26, 31, 19, 9. Ang kombinasyon sang 642, 27, 5, 26, 31, 19 kag 9.
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:21 na. Kay baran ni Rico Tamyawya si Bukay aming Opsima Gingging Perez Konsing Baran dira sa may Sitio Pait, La Carlota City. Kay Jose Monjuan, good morning, monitor lang sa Pandanbil sa Hinigaran. Subuman kay Jason Panganiban, good morning. Monitor ko Hacienda Makamig, Barangay Ilopis, Silay City. Tamyaw amon inkargado nga si Rodito Lapos. Okay, ariglado. Dira kay Billy Albay, kay Doy Artor, good morning man. May lang pagmonitor. Kay Jen Nabarte, good morning. Ano ni nagkatabuos ni nga daw? Kay Candido Heldore, good morning. Tamyaw ko ARB Pansa Club. Ma'am Banisa Doc Matmayo, Jinke de Alagdon, subungman Ma'am Georgia Gargasiran, Milili Uligo kag Alex Montisa, good morning. Kay Cecil Bermilio Panganiban, good morning. Sige, Happy New Year ko natamyaw si Chay Gloria, si Manny. God bless. Alin sa Hacienda Makamiguno, Barangay E. Lopez Silay. Damo nagapadala taga Silay. Kay Richie Toribio Moninga, monitor lang subunga, Barangay Talaptap, La Castillana, Advance Happy New Year. Toribio Family, sige, ariglado. Kay Ryan Bilio, good morning man. Dira kay Tisa Cecil Bermilio Panganiban. Kay Evelyn Sinaon, monitor kami ni Nanay Banjilin Jima Disina, Kaglani Hulagay, Sangpurok Gaisano, Barangay Alihes. Ba sa Barque Tribe da, good morning. Kay Kimpo Yulo, Ardong Yulo, Antonio Villanueva, Antonio Yolo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23. Balik ako pagkatapos ini. This portion is brought to you by ACS. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi hindi ko mapasar kay.